4. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes oy pitsa unogid bulan sang Setyembre tuig 2022. Anano naman ang mga isyu kag mga balita nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ba ang mga bilanggo daw makabutar liwat sa lokal nga level. Aber, talakayon tina karon dugay-dugay. Ang siniko isyo, kadamo sang mga isyo, no? Ang face mask isyo, ang bitaw isyo. Ining pila ka mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw idulong sa aton sang mga bilanggo deprived of liberty tugutan liwat nga makabutar sa lokal nga libelang. Pagkatapos nga ang Korte Suprema nagkakas sang temporary restraining order nga gin-isyu batok sa COMELEC sang tuig 2016. Sa siyam kapahina nga resolusyon gin patigayon sa tung Marso 29 tuig 2022 apang gin paibalo lang sa publiko sinilang bulan sang Agosto nga ang Korte Suprema. Ang High Court nag-dismiss ang petisyon nga ginfile sang isa ka abogado sa tuig 2015 nga nagadumili sa mga bilanggo sa pagbutar sa tong Mayo 2016 nga eleksyon unless mayara clear nga guidelines nga pagapatigayonon. Ang korte, ang petitioner si Attorney Victor Aguinaldo napaslawan ini nga madangat kag malabot niya ang mga rekisitos sang judicial review kag suno sa report ang petisyon gin basura. Ang temporary restraining order nga ginisyo sang Abril 19, 2016 nagatakas sa ining pagtugot sa COMELEC nga i-implementar ining resolution number 9371 kag ang mga bilanggo suno sa report liwat naman ini sila nga makabutar. Bangod ang korte nag-isyo sang TRO nagapugong sa COMELEC sa pag-enforce sang pila ka mga probisyon nga hindi pagtugutan ang mga lokal nga mga bilanggo sa pagbutar. So ang silingon, bangod sini, liwat naman nga pwede na magamit sang mga bilanggo sa lokal nga pagbutar ang ila sini right of suffrage. Makabutar na sila man, gidilian ini sila nga magbutar, pero hindi sila kabutar nasyonal. Sa lokal nga level, ibalik ang ila kinamatarong sa pagbuto. Mayo man, amo na lang nabilin, bilanggo ka, nabilin mo nga kinamatarong, pagbutar na lang, didaan ka pa, medyo punggan ka pa, tisiling sang Korte Suprema, ibalik ang ila sini kinamatarong sa pagbutar sa lokal nga level. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan yung sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, may pigado, tas ay kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya kay hinablos ko siya pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagik ko kay basta ko nadala nagik kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minisang sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray. Mangod sang mando sang alkalde didto sa Cebu ang executive order sang Cebu City Mayor nga si Michael Rama nga pwede nga hindi na magsoksok sang face mask sa mga pampubliko nga lugar. Ang silingon, voluntaryo na lang. May ara reaksyon ang Malacanang. Siling sang Malacanang kahapon, ginarespeto nila ang anuman nga mando sang local government unit. Pero, hulaton ang rekomendasyon sang Department of Health kung ipabilin o kung hindi ang mando pangkabilugan sa pagsoksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Amo ni kapon ang siling sang Press Secretary Trixa Cruz Angeles nya respetuhon ta ang palasyo nagarespeto sa mando sang mga tagsa ka mga local government unit. Pero ang rekomendasyon dapat magalingid sa departamento sang ikaayong lawas. Ang iba niya nga lugar padayon niya nga nagasuksok makolod ehemplo sa mga mall. Hindi kaya pagpasudlon kung wala ka face mask nga para sa kon husto kay wala pa ya makaiskirda o kung makagwa sumagid ang tanan nga mga biktima sa COVID may ara pa mo, may gasaka, may ganubo. So ang silingon ang kagaw, wala pa magkagwa. So eksakto ina nga kung pwede pa man lang kung sa bagay sino abing hindi gusto nga kakason ini man? Mapulupis mas kay mo nga may tabon ng ilong gagbaba mo kabudlay maginawa, gahawa-hawa ang paginawa mo. Uyag santanan kakson pero panahon na bala nga dapat kakason ng face mask. Sa Boracay ganiya kung la ka face mask to, dakpon ka, 2,500 ang piyansa mo. Ang tanan to ka face mask sigano nga madakpan ka 2,500 yawat pa. Kadako pas na, pero tika istrikto dito sa Boracay. Kagang iban nga lugar, istrikto gihapon. Ang Cebu ya, porte. Halin sa gobernador, pakadto sa mayor, porte ang tinindugan. Siling sa Malacanang, respetado namon ina. Kung ano ya, ang mando sa mga lokal nga mga opisyal, sa mga banwa kag syudad kag probinsya. Pero, dapat ang desisyon final maghalin sa departamento sang ikaayong
lawas. Para sa ako niya opinyon, depende sa aton mga utod, opinyon ko ya, midlas tanto, nga nagapabilin pagkagaw, sige lang anay, pismas lang anay kita, para nga likaw kita disgrasya, likaw sa kagaw. Natawa bala, subong nga mga dlagko, nga mga personalidad, gani igo pa gani, sang COVID, di ko na magpabaya kita, okay man na ya kung voluntaryo ka nga magsuksok o kung hindi ka magsuksok sang face mask, respetado man nato nina. Pero dire sa Bacolod, kag ang pila naton ka mga kauturan ka pangabay di kita, sigihon ta lang ya, face mask lang kita, dipinsahan tang aton kaugalingon, mahulat pa kita katapikang kasag kagaw, kay daw na namitan ka nga wala face mask. Ako kung wala na gimang kagaw, kamadula gid abi totally, kanami gimang kakason nga sa lakit ng lunggal mo sa pakabit sa face mask niyo, gaulubok ang ilong mga takpan mong bakba mo, doon nubla ka budlay na sang sitwasyon. Pero sa akon pamatyag, hindi pa subong ang panahon nga kakson tang face mask kay may ara pa kadelikado kay nagalibot pang kagaw sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sang kabulig sa pagpangabuhi, kinahanglan mo sang suplemento nga nagaangkon sang kusog. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata! Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba.
magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay In standard time lasay 55 ginapustahan na subong ang bitaw dire sa syudad sa Bacolod kung sinong mas poderoso ang nagbutang kay Liba bilang bitaw head o kon ang ginarekomendar ni Councilor Al Espino. May tao siya nga irekomendar mo nga ibulos siya kay Major Liba. So, subong, ginapustahan na sa syudad sa Bacolod. Kay daw kitaon, suno sabihan kong mismong ara sa sulod dira, sa government center, may biak na. Abot silingon, may paksyon ang administrasyon ni Mayor Benitez. Lingko kamusta ya si Mayor Benitez? May entrada siya? Wala ko nugasapak ya. Si Mayor Benitez ini mga isyo. Ambot silingon, sa dalom lang ya ang gaginumon-gumon. Sa dalom lang ang may pulupaksyon. So subong, ginapustahan na sang pila naton ka mga pumuluyo sa Bacolod kung sinong mas poderoso ang nagbutang kay Liba bilang head sang bitaw o kon si Konsyal Espino nga may tao siya nga luyag ibulos kay Liba, di nalantaw nila ang sitwasyon. Mabuslan gid bala si Liba, mangibabaw gid bala ang ginadoso ni Konsyal Espino o kon magapabilin si Liba, mas mabakod ang nagrekomendar sang sa rekomendasyon ni Espino. Bawkan na sang isyo, no? Ala, lantawon ta kung sinong mas poderoso. Wala ginambalan sa lamisa, wala ginpungkuan. Perti ini. Amo ni subong ang ginabantayan sa syudad sa Bacolod, nya do kitaon gid ba? Perti niyang paksyon sa syudad sa Bacolod, papoder-poder. So nya posta, sinong poderoso ang nagbutang kay Liba o kon si Council Al Victor Espino. Bantayan ang sabat kung sino ang mangin permanente nga head sang bitaw. Balantayan ini nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita para sa tanan. Subong nga September 1, Thursday. May ara na naman sa payday sale ang Life Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
Mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. May ara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sa aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan. Action Radio Philippine Standard Time las 7:02. Muning anayda kay Pipit Ortizo sang Barangay Handumanan. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition upod kita kay Action Boy Duran kag Action Eden Aboso. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Life Extension, Vitamin D3. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation.